Sa number 8, madanlog kag lunangon nga alagyan ginareklamo sa mga residente sa Vista Alegre sa Bacolod. Sa dashcam video nga kuha sa isa ka motorista, makita ang malunang kag madanlog nga alagyan sa barangay Vista Alegre sa Bacolod City. Ini ang ginareklamo sa pila ka mga residente matapos nga nagaserbe ini bilang temporaryong alagyan samtang nagapadayon pa ang reconstruction sa porsyon sa Hernaez Street, Pakato Banga, Vista Alegre. Sanig sa mga post sa mga residente sa social media, nangin problema sa mga ginikanan ng alagyan bangod masami nga nagakaagsikan sang lutap ang uniforme sang ilang mga estudyante nga padulong pa lang sa eskwelahan. Delikado man suno sa ilang paglabay sa mga motorsiklo bangod kun mag-ulan, madanlog ang ini nga alagyan. Nakadangat na sa igtalupangod sa syudad ang reklamo sa mga residente. Ginklaro ni Bacolod City Administrator Attorney Mark Steven Mayo nga ang proyekto ang hindi iya ka syudad kundi iya sa Department of Public Works and Highways. Gilayon man nga nagpangabay ang syudad sa DPWH nga isuryahon ang MKU Construction and Supply nga amo ang contractor sa proyekto nga pangitaan sa iban nga alagyan ang mga residente. Suno kay Bacolod City Mayor Greg Gasataya, wala nag-coordinate sa syudad ang contractor rason nga wala mapangitaan sang maayo nga alagyan ang mga residente. Natalana nga makigsapol ang City Engineer's Office sa contractor sini nga adlaw. Nagsugod ang nasambit nga reconstruction sa dalan sa Hunyo 17 kag natalana nga matapos sa Disyembre 14 sini nga tuig. The DPWH confirmed nga ila project, meaning undertaken by their office, and naghambal man sila nga na-relay na nila sa contractor. No? So as of now, amo pala ng detalye nga may ara kita, but it's good nga dasig man nga giaktuhan sa DPWH, and we were able to confirm nga sanctioned by their office. Illegal, they were asked to make necessary coordination with the traffic office, no? Kaya may dalan nga maapektuhan, so ang flow apektado gid, but it would seem kay na nga they just did it on their own, no? Construction company, although makadtuman this afternoon ang city engineers kag mag-validate further kay kung wala sang coordination hindi man kami kabalo nga may mga gina-implement bala nga mga projects such as that, no, nga diri mo ginpaagi sa lunang tinagainulan, so it's really messy.